Sa number 6, pulis nga napatay samtang may ginaluwas nga mga sibilyan ang ginakapig karon nga isa ka baganihan. Ginakasubo sang Philippine National Police ang pagtaliwan ni Police Master Sergeant Fernando Marfa nga na-assign sa Cadiz City Police Station. Ginakapig nga baganihan si Marfa matapos siya nga nalumos samtang nagatingwa nga masalbar ang duha niya ka mga kaupdanan. Nagpatigayon sang seaborne patrol ang kapulisan upod ang miyembro sa bantay dagat sa Sitio Bisang, Barangay Luna sa Cadiz City, Biyernes nga adlaw. Samtang nagatabok sa suba, naanod sang mabaskog nga dalukdok sang tubig ang duha ka mga kaupdanan ni Marfa. Wala nagpangduha-duha si Marfa nga gin-rescue mga ini. Apang bangod sa mabaskog nga bulyada sa tubig, siya ang nagsarurot padalom. Samtang nagpasalig naman ang National Police Commission nga ila i-facilitate ang pagproseso kag pag-release sa mga benepisyo para sa nabilin nga pamilya ni Marfa.